Sa balita espesyal, mga abot silingon sang anom sa lawas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 karon nga aga, ang low pressure area ang nakita nini nga sa kalayon nga 1,015 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. Ang southwest monsoon na nag-apekto man sa Central kag Southern Luzon. Ang Western Visayas lagip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tugtog kasarangan nga huyop sang hangin ang batyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butlak naman las 5:37 kaina, magatunod las 5:45 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama ko. Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw September 21, salipat ka mo bala? Ika-50 ning anibersaryo sang declaration sang martial law. Yes, Di that's ba? so bala 21 yun, no? 21, September 21, way Yeah. back in September 21, 1972. Ano, subungin nga adlaw gin declare. Aha, subong nga adlaw gin declare. So, anong pwede, commemoration sa, start gidi ay, no? Lambot ko ni commemorate pa inaang I mean, declaration start sang martial law. start sang, kay mabutang tanabla sa history para sa ma-educate ang aton sini nga mga kabata. Basta ika-50 subong nga tuig na ni sang declaration sa martial law. Galing kiti daw mas commemorate kitigin ko naman sa mo gin lift naman siya actually mo. Oh, Basta nung duman talang September 21. Kahapon gani 1972. Kahapon gani kuan ang Escalante Massacre bala. Oo, yes. Kahapon Escalante Massacre susubong niya martial law nga declaration. 1972 na sa mo 2022 subong kundi mga 50 years agad. Yes. Subong adlaw. Sige kag subong adlaw 95 days before Christmas man kag 102 days before 2023, no? Okay, mga kay Action James. Mga jutay nga mga history ina, no, nga aton sa aton nga mga ka-aksyon, no. History sa nga Pilipinas. Ti subong si Marcos ato sa kwan niya si Presidente Marcos ato sa Amerika. Oo. Ay Sa UN sa Assembly. Assembly. Ato to saya, no. Damo naman kuno mga investment to. Butan yung mga presidente sa una sige lakat sa pa iban nga pungsod pag puli Buhasang de mga investment. papuli de damo kuno investment galing kita duway mo mabatyagan di mo mabatyagan Sila lang ka tsaka mga mga negosyante, Mga mga negosyante. kachindi sa mga stock exchange, mga kachindi sa mga investment. Kita ya hindi hamak na mga di hamak na mga manggagawa mga slap Ordinaryo. soil. Slap soil. Mga ordinaryo nga mga mamumugon. Yes. Sige. Morning na dira sa aton nga monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton sini nga FB Live. No, dira sa kay Marce Rombines Sunyo, classmate, bang aga dira sa imo, no? Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Vanessa Mayo still watching. Kay Ana Sinoro, Ruel Hipilga, kag Miss Jinky de Alagdon, kag Martin Aliling. Good morning, no? Yes. Standby na sa aton mga balita lokal. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:06. Sa detalye na sang mga balita lokal, nagapabilin nga cholera-free ang Negros Occidental. Ini ang ginpahag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang matapos ma-record sa City Health Office ang una kaso sang cholera sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Tumimbang, may mga persona ginigo sang waterborne diseases sa probinsya, pareho sang diarrhea nga normal lamang nagakatabo. Doon nga man Tumimbang, may iban pa nga mga waterborne diseases nga na-record sa Negros Occidental, apang minimal lamang. Hindi pareho sa siyudad sa Iloilo, sa din may state of calamity na gindeklarar bagod sa kaso sa acute gastroenteritis kag cholera.
September 15, nag-issue asang public advisory ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development may kaangtanan sa acute gastroenteritis precautionary measures. Suno sa advisory, may ginapatigaw ng environmental surveillance sa malugar nga may kaso sang acute gastroenteritis sa Western Visayas. Ang cholera isa ini ka-infectious kag fatal bacterial disease sa small intestine nga halin sa infected water supplies nga nagatugas ang severe nga pagpalanuka sa kag diarrhea. Diri sa aton wa ita na nagkatuda sa amo nga point because daw ay mayara lang sporadic, mayara nga sa isa ka tawo lang, maayo, but when I say that involves one place kag certain number of people sa isa ka lugar, daw ay na siya natabo pa sa Negros Occidental. Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Gina-verify karon sa Bacolod City Health Office ang report nga ginaligar may napatay nga persona sa syudad sa kolera. Ini matapos ang Facebook post ni Anay Consel Attorney Cesar Distrito nga may reported cases sang kolera kag severe diarrhea sa managlain-lain nga barangay. Sino kay Environment Sanitation Division Chief Dr. Grace Tan, ila pa i-validate ang ining impormasyon bangod wala sila sang may nabaton nga pinakauli nga kaso sang kolera. Pagklaro ni Tan, may isa lamang ka kumpirmado nga kaso sang kolera na record sa CHO nagligad nga Setyembre 16 kag buhi ang pasyente kag nakagwa sa hospital. Una na pasar sa ang Bacolod SP sa resolusyon nga nagapangabay sa CHO pagi naman sa City Mayor's Office nga magpatigayan sa inspection sa mga water refilling station kag magpatigayan sa potability test para masiguro nga safe kag nagasunod sa standard ang ginabaligya nga tubig. Ginako naman ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer nga manubo sa gihapon ang daily output sa nagapabakuna, ilabay na ang nagapa-booster shot kontra COVID-19. Suno kay Tumimbang, may kabudlayan sa gihapon nga malambot ang target nga mabakunahan sa probinsya. Sa piyak nga nagalansar sila sa kada local government unit sang Pinas Lakas nga iyaman sang gobyerno nasyonal. Dugang pa ni Tumimbang, tutob September 30 ang ininga programa kag wala sila nagauntat sa pag-inganyo sa mga pumuluyo nga magpabakuna. Ginpahayag ni Tumimbang, importante man ang magpa-booster shot para sa dugang proteksyon. Nagapanahon man ang ginapatigayon nga house-to-house vaccination sa probinsya sa mga senior citizens para malambot ang 90% nga vaccination rate nga gintalana sa DOH. Nadesisyonan nga pasiradaan ang Central Philippine State University Extension Campus sa Banwa sang Murcia. Ginkompirmar ni Murcia Mayor Jerry Rojas ang report sa Interview Section Reports Afternoon Edition. Sino sa alkalde, nagpadala sa sulat ang Commission on Higher Education nga hindi na mapadayon ang scholarship grant sa mga estudyante sa duha ka pribadong eskwelahan kung magpadayon ang CPSU. Dugang pa ni Rojas nga nasaad sa guidelines ng CHED nga kung may state university sa isa ka banwa, automatic nga ginakakasa scholarship grant. Ginpatag na ni Rojas ang sitwasyon kay nagabay sang paghangop sa mga ginikanan nga ang mga kabataan maapektuhan sa pagpasiras ng eskwelahan. Sa record ni Rojas, ang CPSU may 151 ka mga kabataan nga kun mga estudyante. Ginpasiguro naman ni Dr. Aladino Moraca, presidente sang CPSU Negros Occidental, nga magapadayon na pag-eskwela sa mga estudyante nga maapektuhan sa pagpasiras sang CEPSU Extension Campus sa Banwa sang Murcia. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Moraca nga ginbato na sang main campus sang CPSU sa syudad sang Kabankalan ang mga kabataan kag ginkasugtan nga ipaydalom sa flexible learning para sa kahapusan. Ginklaro man ni Moraca nga pwede makapili ang estudyante sa luyag sa iluhan nga CPSU campus. Ang CPSU mayara sang 11 ka campuses sa Negros Occidental. Sa iban pa nga balita lokal, napaidalom karon sa testing phase ang Bacolod CCTV Traffic Patrol nga programa sa Bacolod City Public Information Office kaupod ang Bacolod DRRMO. Tuyo sa nga programa mga ma-stream sa Facebook page sang BCDPIO ang traffic situation sa syudad tak na alas 7 sang aga tugtub 7:30 kag 5:30 sang hapon tugtub 6 sang gabi. Plano sang BCDPIO nga i-stream ang traffic situation sa syudad kada adlaw bangod ini ang luyag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Dr. Ana Maria Balaarni Pornan, head sa Bacolod DRMO, ang CCTV ang pag-ausaron ang nahamtang sa command center sa Bacolod Old City Hall. Paglaro ni Pornan, hindi pwede mas-simultaneous sa pag-stream sa traffic situation kag posible magagutok lamang sa mga dalan nga tuman ang trapiko. Nakakuha naman si Councilor Al Victor Espino sang certification halin sa Bacolod Permits and Licensing Office nga wala sang small town lottery o STL business sa syudad sa Bacolod.
Sa interview sa Action Radio, ginpahag ni Espino nga chair sa Committee on Laws and Ordinances, may nabaton ini nga report nga ginaligar may mga nag-ooperate nga STL business sa syudad nga wala sang permiso. Bangod sa ginduso ni Espino ang resolusyon nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office, Criminal Investigation and Detection Group kag NBI nga pabaskugon ang kampanya batok sa pagpanahor ilabi ng pagsulod sang STL operation sa syudad nga wala sang nakakaigo nga permiso kag prangkisa. Ginklaro ni Espino nga wala ini nagapamatok sa STL pero dapat nakuha sang syudad ang revenue sa ilang nga operasyon. Suno pa sa konsyal, maganumo sang 300 milyones pesos ang share sa Bacolod LGU sa National Tax Allotment sa 2023 kag nagakinahanglan nga makakolekta sang license kag permit fees sa STL operation para makabulig sa pondo sang syudad. Mera. Actually, that's why nga gin-pursue to. Ang aton niya, not for the stoppage of operation of the STL, but of course, illegally. Okay. And that the city should get its... Kami ara na siya tariff eh. May tarifa ang city, may tarifa ang police. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Al Victor Espino. Padayon pa nga ginatalakay sa Bacolod Youth Foundation ang premyo nga ihatag sa mga madaog sa Electric Mascara nga patigayonon sa Oktubre 22 kag Mascara Street kag Arena Dance Competition sa Oktubre 23. Pero sunod kay Councilor Jason Villarosa, chair sang Committee on Tourism, kumpirmado na ang paghatag sang 1 million pesos nga premyo sa mga kampiyon sa Arena Competition kag 500,000 pesos para sa mga kampiyon sa Electric Mascara kag ini ang aprobado na ni Mayor Albi Benitez. Sunod sa konsehal, gina-finalize pa sang organizer ang premyo para sa mga runner-ups. Samtang ginpahag ni Villarosa nga fully booked ang tanan nga kiosko sa palibot sa Bacolod Public Plaza nga mag-operate upi sa Oktubre 1 tubto 23. Sunod sa konsehal, katunga sandalan sa palibot sa plaza ang may kiosko samtang ang katunga sandalan para sa trade fair sang simbahan. Final amount of the champion sa arena natin will be 1 million pesos. So, ang sa arena na siya. Ang sa street dance natin, Electric Mascara, to 500,000 to ang gin-commit ni Mayor. Ni Bacolod Youth Foundation, which gin-approve man ni Mayor. Si Bacolod City Councilor Jason Villarosa. Action Radio Philippine Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 7. Pagpasaka sang presyo sang bugas, ginakabalakan sang mga mangunguma. Samtang presyo sang kalamay, ginalauman mag-stabilize sa bulan sang Nobyembre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang good morning dira sa kay Rochelle Evangelista. Nya wala si Idol haw. Sige lang, maabot gina siya, maara gina siya. Lani Villoga, tamyaw niya lang pamilya Villoga, Waringon ka Gregorio. Dira sa Buena Park, La Castellana. Oy mga taga La Castellana, good morning dira sa inyo ha. Kay migo ko tada Leo Talaban sa Barangay Manghanoy. Good morning, Mayor May.
Mangilimutan ni Cor, Mangilimutan, no? Ado ato sa Manila, gali, no? Si Mayor May. Kay Ma'am Vanessa Mayo, super hot kuno subong sa ila, no? Pero matugnaw na buwas, Hello kay Miss Dorel kuno, hope nga she's okay. Lots of love from Rochester, Minnesota. Kay Dr. Matt Mayo dra, good morning. Good afternoon in your case, no? Sa kay Dennis Nuestro, good morning man. Kay Teresa Linaha Kayaw, mare, morning dra sa imo. Kay Virgil Ligaspi Coloso, morning man. Lalaine Grace Ibarra. Si Maria Fea Bendan, may aga man na, no? Kay Jean Vuarom. Sol Lama Barnacha sa Wadika Bacolod, happy Wednesday sa aton tanan, no? Alona Paljorina. Morning ko no kay Marlene Maninggo, kag Lisa Kantong sang Barangay 14. Yes, may aga dira sa mga taga Barangay 14. Jocelyn, morning man, kag kay Emily Morden. Classmate ko man Lilian Bermudez dira sa may Australia. Good morning. Si Kagawad Imbong Jocampo, morning dira. Kapangapi kami sa kapihan ni Chona upod kay Kapitan Vito kag Councilor George Araneta. Musta na Councilor? Long time no see man si Councilor George Araneta, no? Good morning dira sa imo sa Barangay Maaw, no? Kay Ana Ruby Kiatson. Good morning man dira sa away sa butangali kon sa diin ni siya, no? So, pero may aga dira sa hinubaan sa Alagad Radio, mga aga dira sa aton nga mga kaaksyon. Kag sa kaya Eric Tenerefi dira, good morning. Good morning man kay Kagawad Melchor Baroka Rombinas. No, si Stella Maricelis sa Bago City, good morning man. John Dexter Celis, good morning. No, dira man sa kayang sa may Isabela, no, may aga sa aton dira nga maka-aksyon sa Banwa sa Isabela, no, dira sa may Mailom, no, sa aton dira maka-aksyon sa Barangay Mailom kay Kapitan Ike Torres dira, good morning sa imo, no, dira man sa Central Maaw sa Barangay Don Jorge Araneta bla, may aga dira sa aton nga mga kaaksyon. Sa mga kagawad dira sa Barangay Abuanan, maayong aga sa inyo. Some of them I have met several weeks ago. So maayong aga dira sa inyo, no? Sa Barangay Abuanan, Barangay Tabunan, Barangay Dulao, no? Sa Bago City ni tanan, no? Maayong aga sa inyo. Kay Aurora Jane Dumay, good morning man. Maymar Fernandez Estrella, monitor sa Daga High School Canteen. Upod sa mga estudyante nga naga-standby dira. Ay, naga-standby mo estudyante. May klase, may klase nga naga-standby, no? Sa Daga National High School. Dira sa may Barangay Daga sa Siyudad San Cadiz. Mayang aga dira sa inyo, sa mga arada sa kantin, sa mga estudyante dira sang Daga National High School. Mayang aga sa inyo, no? Kagay si Aurora Jane Dumay, no? So, good morning man sa imo. Dira kay Beth de la Torre, morning sa imo. Dira, Beth, kumusta ka na? Wait lang. Kay si Andre Pulangko. Magaga na si imo, amigo Andre, no? Pulangko. Sa Barangay Pahanukoy. Liwat para pangkuan lang, medyo going back in history. Karon nga adlaw is September 21, 2022. Amo ni siya ang adlaw nga amo ni siyang petsa, no, sang proklamar, pagdeklarar sang martial law way back in September 21, 1972. So ika-50 gid subong nga tuig. Kita ka mo may mga status sa Facebook bala nga nagasiling never again, never forget, never again, no? Ina nagapatuhoy sa martial law which ginadumdum naton ang karon nga petsa sa pagdeklarar sina 50 years ago, no? Sige.
Kag dira man sa magulang kuno ni Rochelle Evangelista, napatay ang yabana. So, kwan lang ng rest in peace kay Noy Gorio Quezon. Dira sa Guimaras. Bayaw gali ni Rochelle Evangelista. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga Hindi nga galin man Nagdeposito. sa bangko. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaas. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:24. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, nabalaka sa karon isa ka grupo sang mangunguma sa posibilidad nga madugangan sang tubtob 4 pesos kada kilo ang presyo sang bugas. Ini ang ginpahayag sa Federation of Free Farmers Cooperative. Ang posibilidad nga pagtaas sa presyo sang bugas ginaangot sa mahal nga presyo sa produkto sang petrolyo. Magluwas pa mahal man ang galastuhon sa pagtanom bangod sa nagasaka man nga presyo sang abono. Sunod sa grupo, pila ka nagabaligya sang bugas ang nagpataas na sa presyo sang bugas sa naligad nga bulan apang bangod sa reklamo sang bumalakal, wala mapadayon ang ginduga nga presyo. Sa karon ang presyo sang lokal nga bugas yara sa 38 pesos tubtob 40 pesos ang kada kilo. Ginpahayag ni Senator Amy Marcos sang Martes, hindi na kinahanglan mag-import sang bugas tugod may nagakaigo nga supply mga lokal nga mangunguma tubtob sa masunod nga tuig. Suno sa senador, wala sa rason ang Department of Agriculture nga mapasulod pa sang bugas kay ini magatuga lamang sang pagnuwo sang presyo sang bugas sa pungsod. Ginpatag ni Marcos, wala sa nagakadapat nga sanitary kag phytosanitary import clearances nga basehan sa pag-import sang bugas sa sining nga tuig. Dugang pa ang mga mangunguma nagahimo sang maayo sa ila trabaho agud makapatubas sang bastante nga produkto nga nagakaigo sa kinahanglan sang mga konsumidor. Ginapaabot naman sa Sugar Regulatory Administration nga mag-stabilize ang presyo sang kalamay sa bulan sang Nobyembre kasunod sa ginapaabot nga imported sugar kag pag-umpisa sang milling season. Sa press briefing, ginpahayag ni SRA Acting Administrator David Alba, ginatanaw nga ang presyo sang refined sugar nga ma-stabilize sa 70 tubtob 80 pesos sa kada kilo. Sa datos ng Department of Agriculture, ang prevailing price sa karon sang refined sugar ang yara sa 95 pesos sa kada kilo, samtang ang washed sugar 75 pesos kada kilo kag brown sugar nga 72 pesos kag 50 sentimos ang kada kilo. Tinalikdan nga semana nagpapanaog ang sugar order kung gipapanaog ang sugar order number 2 angot sa pag-import sang 150,000 metrika tonelada sang refined sugar. Ang iga-import nga kalamay ang pagatungaon para sa industrial kag consumer use. Sa
iban pa nga balita nasyonal, naobserbahan sa Department of Health ang gamay nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa tunga-tunga sa bulan sa Agosto kung sang nag-umpisa ang face-to-face classes bangod sa pagsaka man sa mobility sang tawo. Ginpahag ni DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere na obserbahan ang pagsaka sa mobility sa Metro Manila kag iban pa nga rehiyon sa ikatatlong nga semana sang Agosto. Ginklaro ni Vergere nga optional face mask o kung pagsukso sang face mask sa pungsod hindi pa maangot sa nagasaka nga kaso sang virus. Samtang ginpanumdum ni Vergere nga kinahanglan nga mapabilin nga manubo ang severe kag critical cases kag hindi man magsaka ang hospital admission. Giningan nyo naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Amerikano nga negosyante nga magpatindog sa negosyo sa Pilipinas. Sa pagpamulong-pulong sang presidente sa New York Stock Exchange, ginpahayag sini nga ginbag-o na sa Pilipinas ang mga pulisa sa pagnegosyo. Ginalimbawa sang presidente ang pagpasugot sa gobyerno sang full ownership sa mga dumuluo nga negosyante nga nagaplano sa pagsulod sa public services, pareho sang telecommunications, shipping, air carriers, railways, subways, airports kag toll roads. Nagpasama ng Pilipinas sang lahi nga nagapaandam sa corporate income tax rates kag rationalized fiscal incentives. Sunod pa kay Marcos, ginpanubuan naman sang gobyerno ang minimum paid-up capital requirement para sa foreign retailers kag foreign status akong startups. Dugang pa, ginplastar man ni Marcos ang maayo nga abilidad kag pamantasan sa mga Pinoy nga mga trabahante. Dako man sunod sa iya ang consumer market sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Senator Sani Angara nga suportahan sa Senado ang kinahanglan nga pondo sang korte sa masunod nga tuig kangay sa ila ginhimo nagligad nga tinuig. Inangin pasalig ni Angara nga nagapungko sa Senate Committee on Finance sa hearing para sa 2023 budget sang korte sa tung Lunes. Ginpahayag ni Angara nga 21.46 bilyones pesos sa may dako nga bulig para sa pagpataas sa sweldo sa mga empleyado sa korte, subuman sa pagbutang sang bago nga posisyon nga kinahanglan sang iban pang parte sang korte. Dugang pa ni Angara nga desidido ang Senado sa pagpataas ng budget sa Judiciary Branch. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Ang atong dugang nga mga balita, balita international, balita sa sports, showbiz, kag aton balita espesyal, kag iban pa, sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Kag sa ato naman nga may mga bukol bala sa lawas. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Okay, Inday Blaza, morning dress amo. Kay Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimet, La Carlota City. Yes. Kay Maricel Alonsabe, Sa Budugo. sa Budugo. Good morning kuno kay Hope, kay Kurt Ignacio, Jen, Bukay, kag kay Jumong. Nga taga Hacienda Conchita, Coscolwela, sa La Castellana sa Barangay Sagang. Yes. Sige. Michael Singo Lamayan, good morning man. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Greet ya ko ng office mates niya Eduardo Trinilla, kag kay Emma Beldia Torres sa birthday today. Greetings from Judge Michael Hans Diaz Villaster and MTCC Branch 3 staff. Thanks a lot. Happy birthday!
Eduardo and Emma. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday. Yes. Sa taga Branch 53. Ano yung Branch 3? Three. Branch 3. Si Judge Villaster nagli sa Branch 3. Judge, morning na si mo, Judge. Kay Mabaling Anlin, good morning from Himamaylan City. Good morning manda sa tanan nga nagataya na subong sang STL para sa Las Onsihan karon na. Ay na. Oh, kaya ka pamati wala si Action Boy mo kay nag-recap lagi na si Action Fred. Ti do may ara na dan iban nga ang STL enthusiast balaga ano ginadaan sang anong probability nga magwa ni nga muning nga numero ba? Gina-calculate mo na nila abi mo. Yat tiyo ko gali nakakuan ko gali. Naka-live ka bala inano kay Mima. Sige. Sa mga STL no kataya ka man Uy, sige, taya lang mo, STL. Sige, taya lang sa mula gadaog. Sige, taya lang. Sige, taya lang. Ako na sa mga STL, gali? Sige, taya lang. Sige, taya lang. Ako kataya man ko to, matsaga ko na to, lisona, taya ko to, ay pagikuya ka daog. Bisan daw, kuhan lang mala ng mga... Bisan mga 3,000 lang, beers. Duwala, gig. Ako ba lang siya, boy, duwala, gig. Daw, hindi ko tanda magtaya siya na. Sure, hindi gid ko para sa basi pang loto taya. Ting loto daw ay man daw sa Luzon gani isa ka numero. Kaya wala ka manguro taya. Taya Ano taya gala? Dagalo sa Luzon gani isa ka numero ang maigo. Pila ka na ka years ga taya? Daw dugay na Di kayo mga history sa mga gadinaog. Hindi lang kuya galing regular ga kataya. Dapat regular mga history pala sa nagadaog kay 15 years ga 20 years. Si Sir Nani Kiraw dasig na sa Pilan sa ka-years ah? Do mga 52 na ko. Nadlaga taya ina sa idaan niya. Ay gali? Yes. Okay. Tilapit na lang sa. Ako kung nasa ko lang dumduman ti lagpat man na mo actually way man sang formula na kundi pa lagpat man na mo. Ay bante may ara nga madamguan nila numero. Damgo. Oo. Ay iban makeup sa gabusong. Kanang makeup ko si mo karon ba? Wow! Sana! Pwede kay Ann lang nanay. Gagapon nga ni kamamo kami ni Marnie Kiraw kay... Ann? Ng bibi? STL na dabi. At wala ka numero mo. Kaya ba? Bibi, ng... Ano dabi, ng loto dabi. Mambal ko bata sa loto mo. Ano, diyan ka numero. Live lang kadlaw, ilang bibi. Amo pa naman pataya sa inyo. Aglan. Standby na ha, sa tundugang nga mga balita. Yara sa Garganchel. Barangay 684. Drama Comedy. Standard time, las 7:48. Sa detalye na sa Balita International, duha ang patay samtang masobra 3,000 ka mga buildings ang naguba matapos gintay og sang 7.7 magnitude nga linog ang Mexico. Ang isa nga napatay among isa ka babae nga napintalan sang dingding sa Manzanillo sa Western States, sang Colima, samtang ang isa ka lalaki naman ang nadagdagan sang debris sa isa ka shopping center sa amuman nga syudad. Sino kay President Andres Manuel Lopez Obrador, ila na lang pasalamatan nga wala sang madamo nga napatay. Nahibaloan nga ang epicenter ang yara sa Pacific Coast nga 400 kilometers ang kalayon gikan sa capital, samtang 59 kilometers south sang Qualcoman sa state of Michoacan. Na-record naman ang ginatos nga sunod-sunod nga aftershocks nga nabatyagan sa 5.8 intensity. Madumduman September 19, 1985, gintay og man sang 8.1 magnitude nga linog ang Mexico nga nagbatay sang 10,000 ka mga individual kag sa parehas nga adlaw sang tuig 2017, liwat sila gintay og sang 7.1 nga linog nga nagpatay man sang 370 ka mga persona. Sa negosyo naman, nagatanyag ang AirAsia sang 5 milyones ka free seats. Umpisa ini kahapon nga adlaw, Martes tubtub ni sa September 25. Sunod sa budget airline, mahimo maka-avail sang promo padulong sa makilala nga domestic kag international destinations. Lakip na ang Langkawi, Penang, Johor Bahru, Krabi, Phuket kag Singapore. Sunod pa sa airline, may promo man sila kaupod ang longer haul sister airline nga AirAsia X kag Thai AirAsia X. Sa din may biyahe padulong sa Seoul, Melbourne, Sydney, Perth, Auckland kag New Delhi. Nga amplete nag-umpisa lang sa 6,286 kag pwede na magbiyahe
umpisa Oktubre 3 sini nga tuig tubtob Oktubre 28 sa masunod nga tuig lakip na ang taxes kag charges. Samtang ang iban nga promo ang available eksklusibo sa super app kag sa website sang kompanya. Ang travel period ang patigyunon umpisa Enero 1 tubtob Oktubre 28 tuig 2023. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 59 sentimos. Ang Singapore dollar 40 pesos kag 84 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 34 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nagsungka sa kapulisan ang aktor kag TV host nga si Wong Navarro kasunod sa warrant of arrest nga gin-issue sa iya sang Taguig Court may kangtanan sa kaso nga ginpasaka ni Denise Cornejo nga acts of lasciviousness. Sa one-page order sang branch 116 sang Taguig City Metropolitan Trial Court, ginrekomendar nga magpiyansa si Navarro sang 36,000 pesos. Madumduman bulan sang Hulyo, ginaprubahan sang Court of Appeal sa petisyon ni Cornejo matapos gindinay sang Department of Justice ang petisyon. Bangod ginaligar inconsistent kag incredible ang mga pahayag ni Cornejo. Sa balita sa sports, sa mga inkwentro si Senator kag 8th Division World Champion Manny Pacquiao sa iyaan na sparring mate dito sa Saudi Arabia Boxing Exhibition. Ginkumpirmar sang French superstar nga si Jaber Zayani ay lahampang sang senador. Matapos formal nga nagpirmahan na isa na liga nga semana sa balay ni Pacquiao sa siyudad sang Makati. Sunod kay Zayani ay lahampang ni Pacquiao pati gayunon sa masunod nga tuig. Dugang pa ni Zayani nga sa bulig ni Luis Chavez Singson, nagsugot si Pacquiao para sa isa ka non-sanctioned 8-round bout. Usar ang regular 8-ounce gloves. Nagintala na sa tunga-tunga sa Pebrero sa King Fahad Stadium dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Balita espesyal! Good Wednesday! Happy Wednesday! Good morning! Yes. Kag karon nga adlaw again sa going back to history. September 21 amo ni sang ika-50th year sang pag-declare sang martial law. Yes. No? Kung madumduman ninyo mga action September 21, 1972 ang martial law gindeklarar ni anay presidente Ferdinand Marcos Sr. Grabe no, karon ang iya sining bata ato sa Amerika. Ato sa Amerika. Sure kami UN ano mo? UN General Assembly. Oo. Okay. To sa Amerika, subong si Marcos. Actually, sa noong kwan man, ang ika 100 days ni Marcos man, ara na siguro sa mga October 9, 10, dodrando siya. October 8, guruay. Or October 7. Ang 100 days ni Marcos nga nagpungko. Tanawon tabi. Kay kung mag-isip kabi kung June sa nagpungko, June 30, isip ka July 31 days. August 31 days, that's 62. Ang September 30, that's 92. August 8 gidi. Uy, kaalo sa mat. No? 100 days siya. Anong report? Tano, pamatian mo ni. First 100 days. Give him the benefit of the doubt. Kita ka na sa mga post sa mga social media bla nga. First 100 days, may birthday sa katuan. Marcos doing very well. Systematic no, in first 100 days. Sino silang? Hambal sang press secretary. Systematic. Sige, okay. Tanawon ta kung ano ang report sa aton presidente in his first 100 days, no? Kapag pungko bilang presidente naton, no? Amunong do ka interesting. Ang ginahulat ko to, itong 20 pesos vlog niya. Manamog itong nagpakuan mo sa mga Pinoy? Oo, among ito. Ngayon mo 20 pesos ang kilo sa bugas? Oo, pero ang balita, subong niya madugangan siya. Naga 4. Nauna pa 20 ang mineral water. Ang soft drinks nauna pa 20. Ang gagmay. Ang gagmay bla pagibla. Ang dagol? Mauna pa 20. Nako, naglalapaw na yan. Ang dagol mauna pa 20 sa Basi nabungo lang ta? Basi nabungo lang ta, no? Or nabulag? Ano man? Ako wala ko ng bulag, ya. Gilang kaya lawig pa man ang anong gusto eh. Daw, imbis ka 20 kilos ang bugas, daw masaka pa ya. Daw mo plus 20 pa, o katrola sa bang. Oo. Basi ano lang ako. Imuon ko 20 pesos ang kilo sa bugas.
Isa din nga busa Oktubre, ito masaka 4. Minus na daan, 16 na. Ano man? Ano Kaya na? ba't sinyo na yan? Nagpati ka mo kag... Ano naman? Utay Benedicto, morning man. Dala sa mga taga-barangay San Jose, si Palay. Uy, Good morning. Dira sa James inyo. Friend Graces, watching live from Montreal, Canada. Uy, Good. Klaro ka nga, balta ko taga direla ni siya, Pring Graces. Friend Graces. Di kay Montreal, Canada sa mo. Di, Friend Graces. Yes. Mga kaksyon, gusto na mo may bala ninyo nga thoughts da. Kaya nag-post ko da sa aton sininga Facebook page. Sa martial law 50 years today bala. Anong naibaluan mo? Share niyo man da kay para mabalaan malasang mga Sa mga kabataan. uling tubo. Oo. Kay sari-sari man action boy mo. Iba namian sa martial law. Ang iban. Lain ang ila pag insindi sa martial law. Pag declare sa martial law, if you remember, right, grade 2 ako sina mo. Grade 2 ako sina pag kuhan sa martial law. Sa dumdum ako sa martial law sa unang, ang kuhan gid ang curfew. Ay, curfew. Ang curfew gid sa una. Pag ingaw sa una, may warning na nga ingaw mo. 15 minutes before sang alas 9. Alas 9 sa una mo. Pag ingaw na alas 9, pinalumba na puli yan. Pinalumba na puli. Dumduman ko action boy, nagsaka diligad si Nanay Wilhelmina Flor na sa Kawayan, taga Kawayan, pero ara sa bata sa Gardenville. Istoryahan niya ko sang martial law, kaya bali lapit na ng martial law. Dabi amo nang inistoryahan naman. Dumduman niya sa una ko no, high school na to saya. Kaya grade 2 siya high school. Tapos nadumduman niya ko no, hindi sila kagwa sa eskwelahan, tapos ginatagaan na lang sila sa mga nutriban. Hindi ko na kagwa sa eskwelahan mo. Kaya na ano, tapos puli dayon, tapos kuila. Balo ka sa una, ang kuwan gito sa martial law sa una, para sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Amo na Sa una, bagong lipunan mo, new society. Sa muna sa una, ginakuan ginaya may mga lapta na diyang mga kuwan. Sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. May bagong may bago ng buhay. May team song pagaling. May team song na sa bagong. Sino nagkanta? Ay, hindi ko kadumdum kung sino. Pero kadumdum ka sang kuhan, kadumdum ka sang pagkampanya ni Bongbong Marcos. Ano na siya nga mga kuhan, pro? Nga beat. Damo na sa nagbabago ang lahat tungo na. Sa muna sa kaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Sakto man Damo kami ang mga eksperyensya, kami nga mga panawag sa amon, mga martial law babies kami mo. Yes. Kamu ng baby. Kami gina sa una yung chimpo martial law, amon gina time sa una ya. True. Ti grade 2 ti go malift ang martial law, I think that in 1983. 81. January 17, 1981. So 10 years ang martial law. Yes. Ara kita kami eksperyensya gina mo ng martial law. Ang bago ni Ma'am Van, yes, action boy na tandaan ko na. Roller Hida Trava, morning dra sa imo. Jocelyn Song, comedian niya, una pa 20 soup drinks. Subong 25 na gid na 25 na mga action boy. 25 na gani ko no. Doon naman ko ang Mountain Dew na bala nga battle na bala tag 12 lang na. Tapos nag 15. Subo pa 5. Tingala ko magpabakal ko soup drinks, padala ko 12, dog natulog ko masakit sa nasugo ko. RJ Mira. Oy, Sir RJ Mira, kamusta ka na? Diin ka na subong? Ay, upot sila ni Sir Joseph sa Cadiz. Sa LTO ni Shashan Boy. Okay. Sige. Evelyn Sinaon, kagay Alin Lowe Himotea sa Kaliling. Kawayan, good morning. Franklin Panagiton. Correct na kami ni Action Boy, natandaan ko na. Correct ko. Dumduman man ni Jocelyn sa komedya ang curfew sa martial law. Grade 3 na ko, kanta kami bagong lipunan. Mo na ang bagong lipunan, no? Ginatudlog na sa eskwelahan niya. Ay, to. Ang kanta, ginapakanta sa eskwelahan niya. Mater song ba? Ginapakanta, ginaya. Kita mo, kabalo kami sa mga kanta na ya. May bagong buhay, may bago ng diwa. May marching banda yun. Bagong bansa. May lang wala marching band. Sa bagong lipunan. Daso ng kwarta to sa una, may bagong lipunan dito ya. Ang mga bill sa una, kung 5 peso bill pa lang to sa una ya mo. Bagong lipunan. Ang bill sa una sa astap lang 50 bla kun sin. Kung may shin ka na dumanggaran. Dos kalon ka na to imo ya. May 2 pa ka pesos nga bill sa una mo. Ay, bongga na.
Sige, Grabe Joseph na. Nami Danoy. man na basta mga Actually, may ang iban may mga story. eksperyensya nga na medyo masubo. Oo. Pero may ara man nga pabor man sila sa Yes. during that time. That's why lain nga ni Action Boy. That's why ang aton mga kabataan mo do tigulang gi kuya be. Mga kabataan dapat know your history. Oo. Basa gid para kamo mismo makahambal kung Kung bala anong inyong eksperyensya during the martial law. kung ano ang mahambal niyo be or anong nabalaan niyo. Basta kuya ting eksperyensya ko muna ang kwan niya curfew, hindi ko na malipat sa curfew ya. Puli kagid dia. Puli gid kay. Otherwise dito ko sa prisuhan niya mga. Nagaingaw gid mo no. Nag-ingaw gid dia pag ingaw na quarter ya. Quarter to 9 pag ingaw Piho na na. ya, piho na ya. Ang puli ka na. Kami kanila alas 6 pa lang ka puli na eh. Para hindi ka 10 mabdan. years na Action Boy. Budlay sa namabdan ka martial law mo. Sang COVID to gani kilalain na sila nga pagka alas 9, alas 10 puli na. Pila lang to nakaisa to ka to or bula lang to. How much more 10 years? Actually, ang martial law, may mga mayo man nga mga natabo sa during the martial law mo. Pero ito kung ginapatuman, ito mo sa kaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. So, discipline lang na tao. Well disciplined. Oo. Amo na gani Action Boy, iban namian kiti syempre naglesen ng crime, ano. Pero at the same time ang iba naman gahambal naman nga may mga na-abuse naman nga wala sala, amo naman lain-lain storya. Oo. Galing damo man nagaprotesta, damo man muna tayo muna silang ginapang dakop, ginapang Based priso. on experience kaya hindi mo man namambal kung wala mo man experience ang Action Boy mo, di ba? Oo, correct. Oo. Your story is based on your experience. Na? Alright. Sige. Te, sa una, bali lolo, ko tawhay ang martial law, nahadlok lang sa martial law mga kriminal. Hambal ni Christopher. Mr. Lisay. Lisay. Alright. Morning na sa imo, Christopher, no? Kag kay Madam Andra. The future father. Father na. Father na. Tiki, ara na mo. Diba? Oo. Alright. Sige. Action Boy, sa atin sininga balita special gyapon. Si Rona Rida Traba, anay gali. Ano how? Ano how? Magmahal ang bugas no, managhaw na lang kuya. Ano managhaw man? Hindi ko kabalubla ko naman. Pero kabati naman ko naka-term. Managhaw. Sige. Alright. Mga butsilingon sang alom sa lawas, Action Boy. Ka-prepare na ko din sang iban kong mga alom. Charot. Kung may alom ka kung Action Boy sa buli. Ay, sa buli? Oo. Ano may ano ka? Hindi ko na ambisyoso. Kag, Muna? kabalo makigangay, makibagay bala, sa iya way of living. Kabalo siya ma-adjust. Oo, kabalo sa mag-adjust. Kung sa tikay ang balilabay, ang buhay ng tao is do gulong. Gulong na. Sometimes you're sa babaw, sometimes sa dalom. Di kung pigado sa, ti maka-adjust lang sa. Kung... Daw, kuhan gali, daw kurida, blado rida. Oo. Sometimes you're up, sometimes you're down. Daw siso Correct. Tiyan mo na may mga alom sa buli. Dito ka lang, ay mga doon, pakita ko yung alom ko sa buli. Kita ko na. Ay, klain! Mambalis ako. Ang buli lang yan, di ka alam. Nakita ni Action Boy ang alom. Ang buli lang yan, ang shift on buli. Kami mo nakita sa buli mo. Ay, kalain. Ay, kalain. Ay, mga anak, kamusto ko sa'yo. Ang next Action Boy, kung may alam naman ko na sa Cheeks. Chicks. Oo. Daw, kuhan man na yan, daw nagapon na balta naman ha. Tiki, may harap pag sa kami. May Ilain naman bagay. nga author ya. Sige. Pabay ilan di siya yapla. Kailan naman nga author. Tapuso na nila nga mga na. Sa guya. Kung sa Guya Action Boy, kung ano to, nang habulin ng lalaki o babae, ito ba una. Ang sa next author ni Action Boy ho, kung may arak ako no sang alom, sa imo nga chicks, but silingon seryoso ka. Kag Okay. ano ka kuno studios. Uy, patuon? Studios ka kuno. May lang wala ko alam, bakit hindi ko studios. Ako na wala ko naging butangan. Hindi ka studios. Ang next Action Boy, ang may mga tao, ang may mga alom sa kilay. Kilay. No. Nakabudlay i-identify mo ang alom sa kilay, kaya ito mong buhok daan mo. Do, busi si Ono pa na kung may alom. Kaya may... Ten na ng butsilingon kung may alam ka silay. Kung may alom ka sa kilay, Action Boy, but silingon, may, ano ka kuno, matagumpay ko ng buhay. Okay. So feeling ko kung may removing sang alom, hindi mo pwede ka mag-grow ka pa implant. Tumutang ko dabi para mag-ayong pang Mag-ayong buhita. pang buhi ko. Nabot sang kilay. Ano nang nabot sa kilay? Ano Hindi kaya mo nagurong sila lang nagsusunog ng kilay.
Sa nag-eskwela na bla nila. Ti studios na iya, di ba? Ti kung nagsusunog ka ng kilay, ti para nga magkuan ka mag successful ka Anong labot sa alo? Ti mo gani. Buta. Ipagawa nga galingon mo sa explanation. Ang next connection boy, anong alom sa atras man? Amo to sa bule? Oo, sa bule. Amo to gani. Abi ko na may alom ka sa buli, abi ko yan nang tamaran si mo bla kay do ka pala pungko si mo. Ay amo na. Pungko ka lang pungko. Kibog atang alom. Ya katabungan ka sa hindi ka libul, mas kibul na. Kibog. Gatililig agad pagkampak sa buli. Kasi kibul. Ikaw guro dapat. Kalahin ko sa buli kibulo. ikaw na gani guro dapat ay representative sa mga maestra. Ma'am siya lang to balang. Kaya may alom sa buli. O kung siya lang to ipagdalom sa hazing. Kaya hindi na maumpok na lang mo. Ang next action boy kung may alom sa fingernails sa mga kamot. Palad. Hindi mga fingertips bala. Okay. Tudlo. Tudlo gali. Doon ka Englishera sa ako. Alo. Be? Wala man. Very good. Meron ko wala. Why? Ibaloon ko na dana. Sige be. Ano na da? Ang may alom action boy sa mga tudlo, butsilingon. Tamaran? Butigon ko no. Butigon. Anong labot? Nangangadra na tayo. Ambot. Amo naman ko to, nagalik ka nanay, mag-okay ang balamini. May alam ka wala ako, basi pilas na imo niya. Nawalo man yung butana. Sa lugsog ni imo yan. Sa lugsog ni imo guro yan. Amo na, may mga alom da sa mga mga butigon sinyo. Mo na? Oo. Daw kalayo sang kuanaw, sang kunaw sa iyang pag-connect bala. Papay isa ya. Next action boy, ang may alom kuno sa tiil. Wala palalagaw na. Hindi. Oh no. Ang may alom sa tiil kuno action boy kinanla. May alom sa tiil wala? May alom ka sa tiil wala? Hindi ko pa matanaw. Ito tanaw. Baon ko gid. Ang may mga alom sa tiil kuno action boy, born kuno nga week. So kinanla nila mag-exercise. Palalagaw na iya kung sa tiil. Sa bakulod na yung translation. Wala man. Sa, nila, sa Sampaloc, Manila niya. Sa Panukoy, kay sa Takuling niya, palalagaw na kami halong. Ang next action boy, kung may, kung may along na sa kamot. Ano na iya? Ang mga tao nga may alom sa kamot, may talent. Okay. May talent sa pikpakiting. Ano ka na eh? Ay, na pala, skill na yan, skill. Skill? Di talent man ha? Hindi na yan mo yan, skill yan. Talent yan, inborn, skill, ma-develop mo na yan. Kag maayuhan sa kabuyo. OMG, di mo gig ko pag-iyan, friend. San no yan? Ang gani, nga kita mo, hasta subong, wala. Hasta subong, cancel day off ko. Kasi mapanas lang ang alo mo na, di ba? Alam mapanas ang alo ko na. Hindi niya mapanas, kaya wala ko mga ginapakit-pakit. Unlike the real. Ginapakit-pakit. Ang next action boy. Ang alom kong litudo. Sige Alam na ako sa lugsog. May alam ka na. Wala siya, niya nagambal. Taga Sampaloc, Manila. Niya nagambal yung butigon. Talabi ko na alom na, Be? Doon sa lugsog. Ang alom. Light alom. So, medyo butigon. Medyo ang mga white lies lang siya. Mga white lies lang. Kahit ibang alom, ako yung pala sa itom-itom. Yung daw light. Ako ganito, magkukulang nakita. Doon ka ka-erase na naguro. Upos silingon daw medyo ayuan ka na. Medyo nagakuha na ko, guro, nag-a-honest na ko. Kasabad. Ang next action boy, kung may alom, kuno sa may hips. Hips sa Blikawang. Ulo. May alam ko wala sa Blikawang. Hindi ko mas matanawon ko gito. I-check mo na. But sila yung na action boy, madasig ikaw makakita sang away. Ay, hindi way ko da sigurado, way ko da. Uy, kuya mo ta. Char. Matanda na kay James ka na. Si James naman tanaw. Kag kadasig ko sa imo wadaan abyan. Ina? Hindi kuya mo na. Hala nyo, may mga ipa-erase nyo na. Kwanta iya mo ka ng Mr. Congeniality. True. Kita mo ni, manino yung dan. Ang imo nga kumare, iihada mo pa. Grabe nga mga ability. Because at the end of the day, bisan wala ka lang damo, kwarta, kung damo ka sa abyan. Oo. Kung damo ka friends, namin na siya.
True. Oh, action boy. So, build up ka damo nga friends. Kay, balo ka, amo to hambal ni Bernie sa akon mo. Ano? Siyempre, mo ng kwarta man, sobra ka. Sige, cobra, damo kwarta ka. Tapos doy ka ni Migo. Nya kinanglan, damo Migo mo. Kay pag-abot chimpo, kinanglan mo isa. Damo ka kwarta? Kawan pa na sila si Imo mo. Kay damo ka Migo. Kay kung damo ka kinanglan niya buligan. Oh, yes. Hindi ko mag-kuhan ko kisa nga daw ay ko amo ni. Basi makasiling sa ka na buligan ko sa. Basi nag-ayuhan sa ka mo siling nga. Ay, may kuhan. Ano di mo? Mo na bla. Ay, perfect. Grabe, si Action Bernie, Wisdom na iya no? kay Action Bernie. Sabi mo lang. How I wish nga maka-time kami ni Action Bernie nga maka-istoryahan na yung kami nga. Ang kas ka sa motor yan. Di ba, ano kami naka-istoryahan? Naging masisinggitaan na kami niya kagahod sa kwan. Pero ang bali, tudluan niya ko to ko ng motor. Nadaog lang tong motor. Tudo wala. Igi ko nga sakay sa motor ya. Na? Ang next Action Boy, before ta ma-end, alom sa tuhod. Tuhod. Kung ang imo alom sa right nga tuhod, but silingon friendly ka. Geniality ka man be. Kung ara ko ya sa left Action Boy, be, do tuod niya. Do kagastuso kun. Gastador. Pero alom niya. Be? Be? Basi kagid lang. Hindi do alom. Daw ka gastadura sa imo gali. Pero do gamay lang. Ati gamay lang gasto mo eh. Gamay lang gasto. Hindi gamay na siguro, kay gamay pa lang ino gasto mo mo. True. Feeling ko kung buhi ning alom, kung gadako na. Kung bot sila kadamo ka na ino gasto. Basi kung gadako man siya. Galing itungod nga wala kong gadako, gamay lang siya. Grabe ka mga logic, no? Kaalam. Ang next Action Boy, kung may ara ka alom sa lips. Lips, Marites. Hindi. Ay, hindi. Marites ka na iya ko sa lips. Lips, Action Boy. Ang mga ang Marites siguro sa dila eh. Feeling ko man. Ang sa lips, si Action Boy, ang mga tao nga may alom sa lips, gusto nila kuno una-una gid sila sa pangabuhi. Muna. Sino nila talaga? Di ka makantod. Balog ka kung pauna-una sa sadlagan? Una. Ang kapansin mo, hindi mo lang sungad mo. Kung may palumba Action Boy. Palumba sa dalapit ka madunganay. Dunganay. Una ko kita mo naging lagan mo, pauta ko lips. Kita mo ka buslong sungad ko to. Dalaguro no, content guro no. Tingnan na unagin sila Action Boy sa kabuhi, na. Ang next naman kung ang tao nga may alom sa Action Boy, sa liog. May alom ko pala sa liog. Buta na ng alom, to imo na. Matsagan ko dalom, yara. Ay, sige na bala, kay nakita ko ng kapyot ko rin itong ballpen po. Kung may alom sa liog Action Boy, kung ara ko na sa atubang, but silingon, amo na, maayuhan ka man sa kabuhi. Kung ara ko no sa left nga side sang imong liog, but silingon, may soft-hearted ka. Soft-hearted. Ay, lapit sa heart. Kay left mo. Kung ang imong alom, ara naman sa likod, sang imong liog. Tangkogo. Oo, sa tangkogo. But silingon, ang pangarap mo lang yan kung Action Boy, simpleng buhay lang. Wala ka gid alom sa kamot lang gid yan. Hindi kay ambal ni Beth pilayon, nya wala kuno alom buot. Ay amo na. Kuno ay kaalom buot. Hindi wala di ginambal. Wala buot, imo. Hindi kay ang ginambal, ang may alom lang mo. Beth mo ko storya. Ang last Action Boy kay buwas naman ang iban. Kung may alom sa ilong. May alam ba sa ilong? Why? Di ano na sa kung may alom. Kung may alam ka kung Action Boy sa ilong, but silingon, true ka ba lang tao? Hindi tao ka. Siyempre, tuod ka tao. Pero I mean, true ba lang? Pure, mga. Wala ko yung alom. Kung pure ka, hindi ka, hindi ka pilam. Pure ka gito mo. Pure ka, matawo. Why ka sa simbog. Hindi ka half-breed. Mayroon mga tao nga may simbog mo. Ng mga natawo, bla kung kagahon. Ha? Kung kagahon ba lang natawo? Hindi anong simbog? Akong paghimo sa ila, gali kagahon, bla. May simbog ng ihi. Ano na yung hindi naman nayali. Abi, that's all Action Boy. Tipunon mo na gani mga nabalaan mo. Kay ilistatan na. Kaya mo na himuon ta balita special. Rosalie Elizalde, morning dira sa imo. Kay Remia Garcia, Zamil Latifa.
kag kay Robbie Jane de la Paz. Good morning, man. Yes. Sige. Si Beth gani, may alom mong gali sa ilong, ho. Ara man siya. Wala niya may alam ko sa ilong. True ka eh. Tulong tao. Standby na sa Action Hotline, Reaction Art Tay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.